Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Mayong hapon naman sa ating mga pinalangga ng mga tagpalamati. Welcome sa Miyerkules nga edisyon sining programa This is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Indayan. Talos temporaryo sa regular nga Anchor Woman Tita Wilma Sugaton. I will hear from heaven and forgive them. Kamusta din ang mga ka-aksyon naton sa mapaang sa karon iya nga panahon? From heaven. Nga ang iban na nagahulat-hulat na lang sa nga weekend para nga makalagaw, para ko na makakadto sa mga pwede paliguan, nga maumpawan ang kainit nga nabatsyagan. Dala syempre sang mainit man kag mapaan nga panahon. Higa sa mga ka-aksyon naton, standby lang kamo dira kay si Indayan amulang ang maghatag sa inyo sa nga lingaw. Sa inyo man nga pag-monitor sa subong iya nga hapon diri sa This is My Life. Pet sa 14 kita sa karon sa bulan iya sang Abril tuig 2021. Ang mga may birthday karon lang kamo. Karon ta lang kamo tamyawon, okay? Okay. So, sige, diri kita danay sa aton man nga lakat sang panahon sa subong iya nga adlaw. Kay ang easterlies amo sa karon ay nagaapekto sa Luzon kag Visayas. Apang base diri sa update balas ang pag-asa. May na-monitor nga isa ka tropical storm. Actually, outside ini siya sang Philippine Area of Responsibility UNPAR sa 1,201 kilometros na sidlangan sang Mindanao. Ang konsini, ang kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 65 kilometro por ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalambot naman sa 80 kilometro por ora.
Ang ining tropical storm nga may international name nga Sorige. Nagahulag ini pa ka nakatundan aminhan sa 10 kilometros por hora. Pero diri naman iya sa aton sa lokal, ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magrugal umon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan kag pagpangilat bangod ina sa easterlies kag localized thunderstorm. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na silangan dulong na sidlangan ang mabatyagan karon sa kabugusan nga isla sang Negros. Ang baybayon mangin mangkanay tubtub kasarangan ang pagbalo. Si Haring Adlaw kaina nagbutlat. Las 5:43 kaina sang aga kag ini ang magatunod las 6:10 karon sa gabi. Amo yanto ang aton man nga or ang aton giling nga temperatura ara sa karon nag-range sa 25 to 32 degrees Celsius. That's why nga ang kapaang aton gid sa gihapon nga mabatsyagan. Sige, ano bala ang mga dapat naton balantayan sa subong iya nga hapon? Nahundanay naton ang aton man mga headlines from the national. Kay sa karon, may isa diri ka grupo sa mga health workers ang nagpabutsyag sa karon. Kami ara sila sang ginpadala iya nga sulat sa kay Presidente Duterte or naka-address kay Presidente Duterte nga gusto nila nga makigdialogo sa iya. Kag syempre ang pinaka-mayor nila nga gusto or tinutuyo kun nga nagpadala sila sang sulat sa kagustuhan nga makigdialogo ang mga ipahibalo sa presidente kung ano ang ila sitwasyon sa karon. Ang ila nga mga reklamo ina karon ang i-share ko mandugang sa inyo. Kag syempre ang isa pa gid naton ka balita madumduman kahapon ining nagwa nga information ti subong may ara sang reaksyon ang aton iya nga pila ka mga opisyal mga opisyal sa gobyerno nasyonal, partikular na diri si Senator Risa Hontiveros. Abaya suportado ko, suportado ni Hontiveros ang pagpasumon sa Department of Foreign Affairs sa Chinese envoy. Sa madumduman, ining mga nagliligad bala nga mga information nga nabaton man nato nabasahan from the national. Ang DFA makapila nga nag-file may ana pating pagituya gani iya nga ginanugid nila nagpagwa gid sang statement ang DFA nga nagasiling nga tubtob nga may isa pa nga nabilin nga Chinese vessel. Tubtob nga may isa pa ka nabilin nga Chinese vessel sa Julian Felipe Reef ang Pilipinas padayon nga magapadala or maga-file sang diplomatic protest batok sa China. Amo na subong kag ang pinaka-update kahapon ang DFA ginpasomon ini ang envoy sang China diri sa Manila agud nga talakayon ang ini nga issue kag sumungman paaktuhan paaktuhan sa China kay base sa account sang or ang pang-isip bala sang aton man nga mga concerned agencies may nabilin pagid Japon kahapon do sa record may 20 pa may 20 pa kuno ka mga Chinese vessel nga yara yan na nagapabilin sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. That's why nga subong ti ang Pilipinas given bala nga may ara kita sang ginatawag nga UNCLOS search ko lang na karon ng iya nga kahulugan. But anyway, amo na tungod nga may ara bala sang ginapanindugan man ang Pilipinas. So gusto sa Pilipinas nga dapat pahalin no na daya. Kay ti sakop pa na mo sakop pa sang Pilipinas or sang teritoryo sang Pilipinas ang ginpapang plastaran dira sang China. Napamudamo-damo sa ila. Nauna gid 280 ka mga Chinese militia vessels
nabuhinan. Naglabot na lang 220. Sang ulihin pagid sa padayon nga pag-file sa diplomatic protest ng DFA, nagnubo na siya ti isubong pinakaulihi is may 20. Ting ginagusto sa nga DFA dapat ubos gid sila ya, no? Wala gid sang bilin dira sa may sa Julian Felipe Reef. Sige, ano pa gid ang pila naton kapag istoryahan sa subong hapon? Nagapati kamo sa second chance. Na inasa karon ng aton iya nga FYI ang topic naton for your information sa subong nga hapon. Ang ginasiling bala may chance sa paayhan na if halimbawa nakahimo ka sang sala, may chance sa ayhan nga mahatagan kita sang second chance sa pihak sang aton iya nga nahimo nga sala. So ina karon ang aton man nga topic. Ang isa pa gid naton kapag istoryahan ang ginpadalaman diri nga sulat sa kay Tita Wilma, tala na dira ang aton nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Sa iluhan ko danay or balikan ko danay ang aton man nga mga headlines sa national. Unahon naton ining may angot sa kagustuhan sang Alliance of Health Workers nga makigdialogo sa kay Presidente Rodrigo Duterte sa handom nga mapalabot ang ila reklamo sa nagalala nga kondisyon sang ila iya nga trabaho. So suno sa statement nga naka-post man sa Facebook, ginpahayag sang AHW nga nagperma sa isa ka sulat ang ilang mga miyembro, union kag mga affiliated chapters sa tuyo nga makaistorya sa presidente sa adlaw sang Biyernes o kon sa Abril 16. Sa karon gina-formalize na sang AHW ang ila pangabay sa sulat nga ginpadala sa Office of the President sa diin. Ila sa mga ginmensionar diri nila nga gusto ipalabot sa presidente ang manubo nga sweldo. Kung ano kuno kanubo sang ila nga sweldo, baliskad naman ini sa kabugat sang ila iya trabaho. Bisan pa nga ginakilala sila bilang modern day heroes tungod man sining COVID-19. Ti subong amo ni ang gusto iya nga ipalabot sang Alliance of Health Workers kay sa ako unaton ining mga medical frontliners naton. Amo ni sila iya ang haluso na, no? Bisan gani siguro nga makatulog-tulog ni pila na lang ka oras. Pero ang iban gani ay idlip lang kagamay o puyong-puyong lang kagamay, ginpatawag na naman. Okay, ang isa pa gid ka problema, ti iba kakulang. Kakulang sila kaayo, madamo ang nag-resign, madamo ang wala man nag-apply even though nga graduate sila sa related for medical yung mga courses pero wala nag-apply. Yan muna ang problema sa karon dire sa Pilipinas. Kaya isa pa gid may mga health professionals man kita nga didto nag-obra iya sa luwasang pungsod. So muna ang mga problema sa karon. Kag syempre ang isa pa gid naton ka balita ining palayag ni Senator Risa Hontiveros nga ginasuportahan sini ang ginhimo nga pagpasumon sang Department of Foreign Affairs o kon DFA sa invoice sang China diriya sa Manila bangod sa nagapadayon nga presensya sang Chinese vessels sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. So sunod diri sa senador, ginadayaw sini ang DFA sa pagpasumon sa kay Chinese Ambassador Wang Zilian kag paghatag sang obligasyon nga tutukan ang ginakabalak-an nga mahimo tensyon sa West Philippine Sea. Sa nahibaluan, si Hontiveros isa ini siya sa mga kritiko, no? Isa siya sa mga kritiko kung issue sa West Philippine Sea ang paghahambalan. Siya maniganing number one man nga muno, diba? After itong ginagawa ang report nga may pila ka mga or may mas sobra sa 200 ka mga Chinese militia vessels ang nasiplatan sa area sa Julian Felipe Reef nga dito
tambay dito nagplastar di nagpamutsyag ina diri sa nga Kabalaka syempre ining si Senator Risa Hontiveros subong iya naman gindayaw no iya gindayaw kagin suportahan ang pagpasumon sa invoice ng China diri sa Manila. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:49 na kita. Standby sa aton nga mga ka-aksyon kay sa akon nga pagbalik. Ato naman istoryahan ang aton nga topic for our FYI. May chance pa ay han. Kung makahimo kita sang sala, liwat kita mahatagan sa ikaduha nga tsansa o kung mapatawad kita. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod ka. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayong Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Sir Alex Montesa, good afternoon. Sa kay kay Miss Athia Kim Iriman, mayong maulanon nga hapon. Inday, oy nagaulan dra sa inyo sa may ano ma'am Miss Athia Kim Iriman dra sa Banwasang Morsha, nagaulan. O halong-halong gid ha. Kay Caitlyn ng happy birthday. Sige tamyawon tapos ka karon on air. Doble ba? Pila ning akon nga. TF char lang. Happy birthday by the way say mo dra. Caitlyn, happy 18th birthday. Kay Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Kay RR Arihino. Hello Indayan, kamusta si Tita We? Kalawig na gid kuno nga wala siya. Okay lang na. Medyo malawig man ang bakasyon ni Tita We. Okay? Ulat-ulat lang Okay? Sakay, Yoditor ta de la Peña Barbecue. Nagaupod ko no si iya si Lola Toring niya. Sakay, Bia Jonathan. Mayong hapon dira sa imo pare. Oo. Sakay, Ma'am Cory Vidaha. Mayong hapon watching from Kuwait. Sakay, Sir Neil Brian Valuis. Mayong hapon man. Kay Ma'am Suzette. Ma'am Suzette Alunan, good afternoon. Be safe and God bless you. Sakay Melchorita Ferrer, good afternoon man. Kay Ma'am Jean Oy Sister, mayong hapon nag-monitor man siya ko always. Kag hello ko no sa Energy Fans Club. Salamat gid kay Ma'am Francine Nathalie Bautista. Good PM, kamusta ko no sa kay An Annabel, Dina, Toto, Nick, JR, Lea, Dante, Roseanne sa kag Roseanne, salamat gid sa may maaw ko no Bago City. Kay Elmer ito na Regalado, mayong hapon from Latex Market Fairview sa Quezon City. Salamat man. Kay Sir Alex Puentes, good afternoon. Kay Ma'am Carol Montoya, dire sa Quezon. Liog Tamyaw, happy birthday sa kay sister ni siya no, sister. Check to ning pag ano ko, ang SR sister na, di ba? Sister Veronica Hamilis ang LCC Camarines Sur, Subo nga adlaw. Sige. Happy birthday sa liwat. Sa kay Arman Regalado, mayong hapon, greet lang upod ko diri si Misang kag Sinhano sang Montara. Salamat gid. Kay Ma'am Virgie Olpinda nga wala gid nagakaulihi sa paglantaw. Watching live via FB sa may Celine Homes. Okay, standby gani danay para sa aton nga pagbalik na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang Action Radio Philippine Standard Time, 1:59 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod, ini si Indayan. Oh yes, Action Day. Mayong hapon sa imo Action Day. Siga diri na kita sa aton man nga topic for our FYI portion. Ang ginasiling ko nga
nami pamatian kung mahatagan ka sa ikaduha nga kahigayunan kag para kuno daw pareho isa sa isa ka mahikat na kaliwat nagalibot ang imo ya kalibutan. Ano man ini angod sa imo yang pagka ginikanan, personal o kon relasyon sa trabaho. Bisan sin o may ara kuno sang matarong nga mahatagan sang second chance para nga mapamatud-an ang iya nga importansya sa sahi sang commitment nga pagatumanon. Number 1, ano bala ang dapat naton yang himuon para ma-deserve naton ang ginatawag nga second chance. Number 1, himuon sa maayo ang trabaho. Importante kamagalikaw kita nga makahimo kita sang issue halin sa isa ka magamay nga bagay. Gani mas maayo magtrabaho kag ipakita nga mas focus ka sa imo yang nga ginahimo para nga mapabilib. Mapabilib dira ang imo man nga boss. Or kung sino man dira nga gusto nimo ipakitaan sang imo nga hinimuan, no? Para sa deserve ka for the second chance. Ang ikaduha, may ara dapat sang ginatawag nga soul searching. Ang pinakamaayo kuno nga mahimo antes i-considerar ang ginatawag nga second chance. I-considerar ang ikaduha nga tsansa sa isa ka tawo, ikaw mismo magpamensar kag mag-meditate sa mga una nga rason kun nga wala ka mo naghangpanay. Okay, may ara kun ka isa nga for example, mag-abyan, nag-away ka mo nga duha. Oo, gulpi lang ka mo nag-away, ang ginawayan ninyo, tamaan kagamay nga bagay. Pero tungod bala kay wala santo ang inyo nga opinion sa isa kay isa, naglalisay ka mo nga duha, tubtob nga nagresulta nga wala na kamunag sa pagkanan. So, dapat pinakamaayo, both of you, no? Magpungko. Magpungko, kag pamensaron, mag-meditate, kag huna-hunaon, una-hunaton pensar, ano bala ang ginharinan sang inyo yang hindi paghangpanay. Kag syempre, odra naman na masulod nga if halimbawa maintindihan mo na bala, ay kagamay naman to kula isang amon ginawayan, regardless kung sino ang mauna sa inyo nga magpanubo sa iya pride, basta liwat ka mo mag-istoryahanay. Okay? Liwat ka mo mag-istoryahanay, agud iya nga maathagan kag mabalik ang maayo ninyo nga bonding nga duha. Ang ikatatlo, himua ang salantaw nimo may maayo nga resulta. Hindi na pagsulita ang mga nabalang or ang ginasiling bala, hindi na ungkata ang nagligad nga issue. Hindi na pag-ungkata ang nagligad nga issue kung sa nalantaw nimo nagkanay-kanay na kay sa ligan nimo nga kung ikaw nagapangayo ka before the second chance, tendency sina nga for example, nagpangayo ka na sang sorry. No? Nagpangayo ka na sang sorry. Dason, may sugpon ka pa ya. Ano abi kay amo na di bang ginahimo ta. Kung magsiling ka sorry, sorry na, no? Magsiling sorry, sorry na hasta lang da. Or hindi gani magambal ka, sorry sa akon nga nahimo. Ako nakakuha man sang leksyon sa akon nga ginhimo. Kabay nga mapatawad mo ko sa akon nga ginhimo, pero ara sa imo ang desisyon kung sa san-o mo ako patawaron. Na hindi ka na dapat magdugang pa agud iya nga hindi na maglala. Kaya nagpangayo ka gani sang sorry, di ba? Nagpangayo ka sang sorry kag naggusto mo sang second chance para iya nga liwat balik ang inyo nga maayo nga pagtamdanay, ang ending may sugpon ka pa dariya imo, diba? Karong amo nang ginahimo na kon ka isa. Ako ano man da
na guilty. Galing kay okay, sa block may mga kaupod nga mga may edad na maka-learn ka gid sa ila. Dako gid ang mahatag nila sa imo nga bullying kay makitaan nila kung halimbawa numero 1 kaya nga palalalis. May mga tawo gid nga maka-notice sa imo kag makasili nga hindi ka na day, ha? Stop na na day. Hindi na pagsugpuni. Hindi na pagsugpuni kay para hindi ka na madugangan akig. Na amo nang kakadumduman ko gid sa mga upod komandari. Kay hindi gina malikawan, no? Hindi gina malikawan sa syempre like sa amon nga mga pangidaron, ang amo na nga ang amo na nga mga rason tagpila pa na tagdosena pa na ang amon nga rason. That's why nga lalis gid kami kung lalis, ha? Lalis kun lalis ang lain pa daw kisa kami pagid ang masunggod. So dapat amo na dako na mabulig sa mga senior naton, no? Sa mga hindi sila nga senior citizen, ha? Hindi mas may ihibalo lang sang sa aton. Kay tinaagya naman na nila. Ang ikaapat, kinahanglan mahibaluan ang issue. Ang mga ginikanan kun kaisa, ginapensar kita nila bilang syempre ilang mga kabataan na hindi ya kahibalo magpatawad. Pero hindi man na madula sa aton ang sakit nga aton iya nabatsyagan para mahibaluan nila nga may sala man sila. Pero nagapabilin bala nga nagalaom kita nga mahatagan sila sang tsansa nga makayo ang tanan nga mga bagay. Amo man yung problema kun kay isa kay not all the time, diba? Not all the time ang mga ginikanan insakto. Not all the time ang mga ginikanan insakto. So if halimbawa ikaw nga bata nakahangup ka, istorya lang sa pamaagi bala nga matawhay. Hindi ka dala nga lalison mo man sa munimbutang ta senaryo ko. Lalisay ka mo nga duha regarding sa issue sa gobyerno. Ining for example ang social amelioration program o kun ang SAP, sample lang niha. Naglalisay ka mo nga duha, si nanay mo naghambal nga ay ano ko na daya, dala kita dira nga mahambal kaya nga hindi. Mamo na biyang imo nga nanay. Di syempre ikaw nga naka-insyende pag kung mag-react ka man agad-agad, makalalis kay gid. Kapila na naging hambal si mo nga hindi ka da gani. Kapila na naging ginhambal si mo kung hindi ka na pwede kay may mga ano na sila may mga guidelines na sila kung paano na i-consider ka nga madala ka sa SAP. Amo na be. Amo man ang paglalis mo sa imo nga iloy. Syempre away ka mo nga duha. Ti as iloy malalis gina siya sa imo kay ti iloy saya mo. Nanay saya. Meaning mas ang sa iya nga pensar nga mas nakahibalo siya. So dapat kung may mga amuning nga mga senaryo, tayo mismo nga mga kabataan, amuya ang mag-adjust. Diba? Pero ako gani guilty man na. Ayun, kiss abla do. Joke lang But anyway, sa sato niya nga mga ka-action, amo na kinahanglan pensaro naton nga even though amuning mga nagakatabo, may mga times gid nga aton iya ginikanan, gusto na nila nga sila gid ang insakto, ipahangop lang naton sa ila. Kung may ara man sila sa ila nga opinion nga amo nang ila ginatindugan, irespetuha lang. Irespetuha lang tapos i-explain sa iya kung ano ang imo man nga ponto. Ay man maintindihan lang na nila. Gamay lang nga itik-itik. Diba, actional? Sakto man sectional mark gani ga-approve sa ako, no? Pero kiss though yan ho niya ako ni kayo lugtasan mo dan sindayan. But anyway, ang ikalima na to, hatagan ang relasyon sa isa pa ka tsansa. Kung ikaw naman yara sa isa ka relasyon, importante ang pagpalangka. Pero may hara sa nagakatabo nga wala ka mo naghangpanay. So
So liwat nimo nga pensaron kung ano ang mga dapat nga himuon. Kag hatagan sila nga syempre sang ikaduha iya nga tsansa para nga mabutang sa husto ang tanan nga bagay. Ilabi na gid nga syempre sa ulihi kamo man na Japon ang kamo man na Japon ang magunungay, kamo man na Japon ang magbuligay, labi na sa mga magkarelasyon, mga mag-asawa dira bala o kag sa mga syempre mga magnobyahanay o galing kung sobra nati kabalo ka naman na kung ano ang himuon nimo, di ba? Kung sobra na for the second, third, fourth, ati lala na amat-amat na. Pangayo ka na bulig sa iban or pangayo ka na advice sa iban. Ang ikaano, hatagan sang oras kag panahon. Hatagan. Sala ang ako nga term. Sala ang ako nga term. Kundi, inabalang, ang isa ka persona, kung hindi pa siya bala handa, no? Kung hindi pa siya handa nga baton sang imo iya nga sorry sa iya or hindi ka pa man handa nga maghatag sa iya sang second chance, respetuha, respetuha, hulata ang oras kag panahon nga mag-ayo ang sakit nga iya nga nabatsyagan, tubtob nga siya mismo, tubtob nga siya mismo ang mag-approach sa imo. Pero basta hindi lang siya paghalay lalisa. Pakita lang sa iya nga handa ka iya nga magbaton sa imo nga sala, kag handa ka nga magbaton kung anuman ang iya nga syempre ang iya balang feelings man or ang iya nga nabatsyagan nga kasakit towards sa imo tungod man sa imo iya nga ginhimo. Kaysa sila nga paagi, ti syempre sa ulihi mabalik gid ang inyo iya nga maayo nga pagatamdanay. Ang ikapito, mangin responsable. Kung sa lantaw nimo ikaw ang nakahimo sang sala, kag kung sa lantaw man nga matuod ini, ang mas maayo mo nga himuon, ikaw na lang dra maghinulsol. Ikaw mismo mahinulsol ka, sala ka man o kung hindi, galing ka nakabuya ka, amo ni kun kaisa may mga senaryo kita wala nga nagakatabo in daily life nga for example, nag-ara ka sa insyakto. Ara ka sa insyakto, o galing kay ay nakaaway nimo, medyo utro man nga palalalis, nakabuya ka sa mga masakit nga tinaga. So, ikaw na lang mismo, pangayo sang sorry, ako nagtulig ginahimo ko ni, no? Ngayon na bilang, nakahimo ko to sang, naman itong nahambal ko to si Iyaman. Makahambal ko, sorry, gid Lord, sa akon nga nahimo. Sorry man sa akon nga ginhambalan sang sa tungat nga word. Because, hindi, gid bala mapunggan, makahambal, gid sang, basta, kabalo na ka muna. Ang ikawalo, magpabugnaw. Hindi literal nga magpabugnaw, mag-inom ka dira sa mabugnaw nga ilimnon, ha? Kundi pabugnawon ang imo iya nga ulo, ha? Magpakanay-kanayon bala ang kainit nga or ang init sang issue or sang inyo nga ginlalisan, no? Pakalmahon kumbaga kag kung magkalma na inang do ka okay na bala mag-istoryahanay, so dira liwat ninyo istoryahan ang sitwasyon kay agud ya nga pareho kamo nga makahatag na sa inyo ya nga kanya-kanya nga opinyon nga inabalang ara na sa kalmante nga wala na kamo nagalalisay, wala na sang may kalain sang buon. Ang ikasya, kinahanglan, importante man ni sa aton, mangin maayo kita nga nagapamati. Kung nagapamati ka dira sa radyo, nga nagapatuyom-tuyom ka gid pamati, pamatii man ang mga tao nga gusto dira sa imo pangayo abi sang sorry, pamatii man ang ilang nga opinyon, ha? Hatagan sila sang oras, hatagan sila sang tsansa nga maka-explain sa imo. Kag syempre, ikaw man mismo, kung for example, ikaw nakahimo nga sala, inhambalan kanila sang imo nga sala, ikaw mismo man magpamati ka, no? Pamatian kung ano ang ilang nga concern kay para ang imo bala nga ang imo nga
ginpangayo nga pasaylo mangin worth it. Kay mahibaluan nimo nga ano ang imo gali nga sala. Kag ikaw mismo ma-adjust. Ikaw mismo i-adjust mo ina nga batasan nimo. Yan. Ang ikapulo, hindi dira magpamati sa ihambal sang iban nga tawo. Mahimo makaapekto ina sa imo iya nga pag-judge. Pag ina blang good pick ka lang dira mag-react. Positibo man inaokon, negatibo, mahimo nga magpamati ka sa ila, pero hindi mo kinahanglan sang anuman iya nga may ihambal ka man nga makaapekto sa relasyon ninyo sa imo iya mahala sa kabuhi. Okay na, libre na yang tanan niya nga maka-react, maka-judge sila sa mga tao. Pero ikaw ya mismo nga nagapamati, pamatii lang, no? Pamatii lang, hindi na magtubong. Ang ginasili nga tubong, hindi ka na bala magdugang pagid sang hisa dira sa iban nga tawo. Kaya ang matabo sinabase sa ulihi, ikaw pa ang mapasibangdan nga ikaw ang nag-umpisa sang istorya. Yan, sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:15 na kita. Medyo madamo pa ini pero hasta lang tadadanay. Basi ko lang ko karon sa oras. Okay. This time, by the way, amo yato ang aton gali nga FYI portion ng aton nga topic sa ginasiling bala nga second chance. Ano kuno ang mga dapat naton nga himuon para maging deserving kita sa ginatawag nga second chance. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Standby sa aton yung mga ka-action kay sa sininga tinion. Ako naman pagabasahon ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-iwan. Ang ato niya letter sender sa subong hapon nagpatawag lamang sa kay Nathalie. Kag ang sulat ni Nathalie nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo sa sining programa This Is My Life. Tita, tawga lamang ako kay Nathalie, 24 years old. Abi mo bala tita, nagalibog, tubtob subong ang akon ulo, konsin-o ang akon sabton. Kahibaluban ako nga mabudlay makagrelasyon sa karon. Actually, duha ang nagapangaluyag sa akon. Isa ka basketballista, kag isa, sagad naman magpakadlaw o kun komedyante wala tita. Madamo ang nagasiling sa akon nga sa basketballista sila boto tungod nga magluwas nga gwapo, sagad maghampang, kag labaw sa tanan, sikat. Apang may isa ka nag-advise sa akon nga mas gusto niya ang simple nga komedyante para sa akon. Bangod, masadya updon, kag hindi ka bala o hindi ako bala matak-an kuno tita. Kung
isip-isipon, pangin LDR ang amon sitwasyon. Tawag ni balatita, lockdown distance relationship. Abi mo tita, mas gusto ko tani sa basketballista kay nalantaw ko nga may ara ako iyasang palaabuton. Nabalang nga kahibalo na siya sa kabuhi nga kinahanglan, pangin mapisan para iya nga malampuwasan ang anuman nga hampang o kung anuman bala nga mga problema sang kabuhi. Pero mas manami naman ang kahibalo magpakadlaw. Bangod nga magluwas syempre sa mga pasalubong niya sa akon tita, nalingaw man ako kung mag-upod kami nga duha. Pati gani ang akon pamilya, siya ang ginapangita. Bangod sa mga banat bala niya, wow, makayuhong gidang akon yung mga ginikanan. Apang may isa ka nagsiling pagit sa akon tita we. Na ang mahilig ko na bala pakadlaw or ining komedyante. Madamo ko no sang ginatago. Na balang ginasiling nga masadya sa sagwa, sagad siya nga magpakadlaw, pero sa iya gali iya sa sulod ang kasakit nga iya nga ginatabunan. Amo ni ang worry ko sa karon tita. Kabay nga mabuligan mo man ako sa akon nga desisyon, tungod nga hindi ko gusto nga maghinulusol sa ulihi bangod sa sala ko nga desisyon. Salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat, ang tagpadala Nathalie. Alas 2:21 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Kag amo yadto ang sulat, no? Nga ginpadala diri sing aton letter sender sa kay Nathalie. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action. Kag by the way, bukas ang amon nga text hotline 0963-75-70874 or pwede man maka-message ka mo via Facebook Live. Diri na lang kamo padala sa inyo nga mga mahatag man nga advice sa aton letter sender. Ano man nila ang makomento ninyo na sa aton letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Nathalie. Kag syempre sa akon man nga pagbalik, akon man nga pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Sa ito man nila mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyong kalawasan tungod sa Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Mayong hapon sa kay Baguo Despojo Jona. Good afternoon palihog great sa pamilya ko sa Bacolod, Banago, sila Mama Edna Baguod, Edna Baguod, kag Joel Baguod, kag sa utod ko nga si Jesly Marie Baguod, Janeline Baguod. Halong gid ko no Hindi lang na miss Okay, so kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon, marang pag-monitor. Kay Joy May Loberos Ponce, good afternoon man. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, please greet my daughter, Girly Gamala Martino, and son-in-law John Ray Martino on their 9th wedding anniversary today. Wow! Congratulations! Nakalambot sa ika-siyam katuig nga wedding anniversary. Okay, Sa kay Ma'am Virgie Olpinda sa liwat, ginatamyaw niya gali si Rosalind Bison kag pamilya sa Banwasang Calatrava. Sige, salamat gid Ma'am Virgie Olpinda. Sa kay Ma'am Emelda Ostras Valencia, mayong hapon man. Okay? Sa kay Marlene Plotanya, good afternoon. Sa kay Wayne Gordivilla Mission, Madam, pagrita Mission Family sa Barangay Manghanoy, La Castillana. Thanks. Watching from UAE. Sa kay Lance Kate Makilan, good afternoon. Watching live from Barangay Matabang, Kagliog Tamyaw, Makilan family. Salamat. Ma'am Sherilyn Oro Javier, good afternoon. Kay Dem Rose Belio Golaha, good afternoon from Athens, Greece. Salamat. Ma'am Jean Oy Cesar, good afternoon ma'am. Sister Eddie Lawos, dala sa may Cane Town, Victorias. Kag upod niya si Nana Isabel. Si Maria Teresa Hopelania, good afternoon man. Oy si Choy Elvis Kutamura. Naga-monitor ko no na dula ko no iya nga toyo. Dumayo. Love mo gid kuya. Thank you gid tiyo. Mayong hapon lang dira sa imo kag mayo man nga pag monitor sa subong iya nga hapon. Pampadula gali tuyo akong tingog. Sure. Sige, standby sa aton nga mga ka-action kag continue lang sa pagpadalaman sa inyong nga mga mensahe. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod, ini si Inday Ann. By the way, mayong hapon sa kay Sir Jude Gales Makawili. Nag-monitor ko na sa subong hapon. This time, aton iya nga pagbasahon man ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton man nga letter sender sa subong hapon sa kay Natalie. Mayong hapon sa imo, Natalie. Ang problema nimo kay daw hindi ka makadesisyon kung sino sa imo duha ka nagapangaluyan ang imo nga sabton. Ang isa basketballista kag sikat kag syempre daw stable ang pangabuhi. Kag ang isa komedyante suno sa imo. Ang buot mo silingon may humor siguro, Natalie. Sa isa ka relasyon, masami, mas maayo nga ginagamit naton ang aton balatsyagon sang sa aton paminsaron.
Hindi ka magbase sa imo desisyon sa kung ano ang ginahambal sa iban. Ikaw, sa imo kaugalingon, amo ang dapat nga magdesisyon sa sini nga mga bagay. Sin-o bala sa duha ang sa pagtan-aw mo mangin malipayon ikaw. At the end of the day, ang bagay o kung tawo nga magapalipay sa imo, amo ang dapat pilion. Hindi ka magpa-impluwensya sa kung ano ang ginahambal sa iban. Kay hindi man sila ang masulod sa relasyon. Let your heart decide kung sino ang imo nga pilion. Your heart will never fail you. Basta ang imo diri talaksan, amo nga kay sino ka bala mangin malipayon. Kung sino ang makahatag sina sa imo, amo na ang imo pilion. Namian ko sang ginhambal ni Tita We. Your heart will never fail you. Kung sakto gid man mo kung ang tawo ko no. Kung mabatsyagan mo na yan, hindi mo na yan nga mapensaran. Kung gani nga separate, di ba? Ngaton heart kaya ngaton nga mind. Kay may kaugalingon na yan nga desisyon. Anon mo man natuod ang feeling mo, okay ka, or I mean sa palaabuton bala, nalantaw mo nga maayo ang imo nga futuro, kung wala ka man sa may makuha bala nga ng satisfaction. Wala, hindi mo mabatsyagan ang kalipay nga ginatawan. So sa gihapon sa imo Nathalie, dara sa imo ang desisyon kung sino ang imo yang nga pagapilion. Ang salantaw nimo nga mangibabaw sa imo tagipuso. Diba? Sino gani ang imo kuno nga mga ginikanan amugid, ha? Gid sila, nadalagid sila sa pagpakadlaw sang isa nimo iya kamanog pangaluyan. Pero sa gihapon ara sa imo ang desisyon. Ang mga tawo nga nakakita nagaano ra sila sa imo nang nagahatag lang na sila sa ilang nga opinion. Pero sa gihapon ikaw gid ang may final decision. So sa imo dira Nathalie, good luck. Good luck sa imo yang nga mangin desisyon kag sa imo man nga mangin or sa imo nga mangin pilion. And thank you so much gid sa imo man nga pagpadala sa imo diri nga sulat sa This Is My Life. Alas 2:37 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Kag-amuyan to ang syempre sulat ni Nathalie. Kag mahatag man or ginhatag nga advice ni Tita We para sa aton nga letter sender. Aton man mga ka-aksyon, pwede man kamo nga makapadala sa inyo yang sulat sa This Is My Life. Pwede kamo makapadala sa akon, i-PM lang ko ang defensor or gani kay Tita Wilma. Search lang Wilma Antupina Sugaton. Kaya or basit the next day, inyo naman istorya ang akon nga pagabasahon kag hatagan sang advice ni Tita Wilma. Ay, by the way, mayong hapon dira kay nang Dayen Alvarez sa Cabancalan City. Nang Dayen, mayong hapon dira sa imo. Kag kay manong Romulo Bata. Yan nga tumandok ni siya kuno sang DSB. Si To Romulo Bata. Sige, good afternoon. Alas 2:38 na kita. And this time, standby sa aton nga mga ka-action para sa first part sa aton nga horoscope of the day. Aton nga horoscope for today sa subong nga adlaw sa Miyerkules, Abril 14, tuig 2021. Una-una naton ang sa mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Anuman ka mga bugat sa mga hangkat nga imo pag-aatubangon sa karon,
agwantaha lang danay hindi magdulaan sang paglaom, magpakabakod kay inatanan imo gid nga malampuwasan, easy lang and relax, diba Action Marnie? Sa mga Aries, lucky numbers 33, 46, 29, 16 and 51. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Sa mga Taurus kuno ho, dumalingin imo ulo kung mangod sa mga nabatian dira ni mulain lain yung mga opinion. Hindi man or hindi malain nga magkonsulta ka dira or magpangayo sang advice sa iban nga tawo as long as inablang masaligan nimo kag as long as nga hindi ka pag ibutang sa salaya nga desisyon, diba? Sa mga Taurus, lucky numbers at 23, 36, 49, 55 and 11. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. May confused nga tao. Buligi siya nga maathagan sa kung ano ang matuod kag kung ano ang peke. Sa mga Gemini, perme maghalo. Lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 31. Tulip pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Liwat-liwat nga istorya ang imo nga mga na-eksperyensyahan. Bangod nga, makabulig inaagod nga ma-boost ang imo kumpiyansa. Kung wala dira sa may nagabulig sa imo, na balang nagapush sa imo, ikaw mismo push sa imo kaugalingon. Panumdumon nimo, ano bala ang akon inagihan antes ko pa man ininalabot. Antes ko pa man nalabot ang subong ko nga sitwasyon. Subong pa ko matawag na, ma-back out. Sige. Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 48, 39, 12, and 21. Cobalt blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Usisa ang mga bagay-bagay antes patihan. Una, gamiton ang imo nga pamensar. Antes ang imo nga bibig. Pag pamensar danay, antes dira magtikab sang imo nga baba. Kay basi sala ang imo nga mapalaya. Sa mga Leo, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 21. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, mahimo nga magsala ka sa rota sa imong masakyan sa karon. Pero hindi basta-basta nga magpanaog ha, hindi dali-dali na magpanaog, halungan ng kaugalingon. Kay kung kaisa nagkakalipat kita bala, may times gid nga muna mga sitwasyon, maghambal kita, uy, naglapaw na ko. Dali-dali ka panaog, si manong driver, wala pa nakapundo, dali sina disgrasya. So, dapat halo. Okay lang na maglapaw, no? Okay lang na maglapaw. Mainsyandihan lang na. Hindi ka na dayon magdali-dali na lang basta pangakig man. O yung ganing magtindog ka dayon, may laban kagid sina sa disgrasya. Sa mga Virgo, lucky numbers 43, 26, 59, 13, and 33. Lavender is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:43 na kita. Standby sa ako niya pagbalik para sa panganabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee.
tilapia na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayakan palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon, inyo kaupod, ini si Inday Ay. By the way, mayong hapon lang dira sa may RTN office sa may bread ko. Sila ni Taminda, kay nang Joy, kay nang Kapite, kay nang Larry, kay nang Norlin, kag kay nang Christine. Sila man kay ta Nida. Kag sa may barangay Tangubman, dira sa kay nang Arlene, Barangan, kag Nali or Nalitiloy. Always na sila ko nga nag-monitor. Thank you so much, kid. And also from family Florentino dira sa may barangay Haba sa Banwa Yasang, Cantonese. Thank you so much, Gid, sa inyo nga pag-monitor. This time, para isanabilin pa naton ng mga horoscope diri kita para sa mga Libra. Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, madiscover nimo ang imo yang life purpose. Mangin masadya ang pagtrabaho sang imo yang mga tinutuyo bala. Magapadayon man ang manami nga pangabuhi. Sa mga Libra, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Firm Sun is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, hindi pagsapaka ang mga nagapanghilabot rabla sa imo, kay gusto lang na niyang maapektuhan ka. Ilabi na gid ko nagaobra ka, dead man na lang na, no? Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 22. Caramel brown is your lucky color.
Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21, feel mo sa karon nga dumay ara ka second life. Pasalamati ina. Bangod, may ara ka nga wala sa kadamaan. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 15. Electric blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, ang na-eksperyensyahan mo sa karon. Epekto ina sa imo na himo sang una. Pili perme ang feel good moment. Sa mga Capricorn dira, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 31. Fuchsia pink is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18, mangin or magpabilin sa political game ang imo yang mga kapamilya dira. Pensara ang mga himuon antes ina nga ipatumay. Sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 22. Turmeric yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, i-enjoy ang effect or ang epekto na sa imo nga pagtinguha. Hindi pagpamatian. Ang mga nagaistorya dira sang hindi manami kay kahisa lang na ang nagapangibabaw. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 55. Magenta red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Mayong hapon lang dira gali sa may Banwas ang Valladolid kay Ma'am Rona Regida Trava. Always ni siya nga naga-message. Galing kay Kulabuskis sa oras, hindi ko mahingagaw. Kag si Ma'am Mary Hatton Segovia. Thank you so much man sa inyo nga pag-monitor. Alas 2:56, standby sa aton mga ka-action. Diri kita ani para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, para naman sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you. Kulawos na sindayan sa oras. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon nga nag-monitor sa subong iya nga Miyerkules nga edisyon sa programa This Is My Life. Diri kita anay para sa aton man nga Bible verse of the day gikan sa Philippians chapter 4 verse 19. And my God will meet all your needs according to His glorious riches in Christ Jesus. Sa ngalan, sang regular man nga Anchor Woman, Tita Wilma Sugatuan, inaman ang inyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang inyong Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.